Hapon ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline B. Paglinawan, sang Daughters of St. Paul. Kaupod man naton si Father Francis Perez. Ang aton gid matutom nga pari, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Sa paghatag sang laygay sa inyo kasaysayan, aton hatagan sang kabuhi ang istorya sa kabuhi ni Soledad, aton man mabatian kung ano ang nagatublag sa iya o iya palaligban. Bago kita mamati sa istorya, aton anay i-welcome ang aton kaupo diri, si Father Francis, sa aton programa para sa pamilya. Welcome sa aton programa, Padre. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyong alagad, kag-abyan sa kahanginan, nga nagapakig-upod sa inyo subong sa gihapon, kag sa liwat nagapasalamat gid kita ang aton nga radio stations, ang management, kag subong man sa inyo nga tagpalamati sa inyo padayon nga pagsuportar sa aton nga programa, ilabi na gid sa tanan nga adlaw. Sa aton pagpangamuyo, aton iupod ang mga intensyon ni Soledad kag ang iya nga pamilya. O Dios nga mahigugmaon, ginapasalamatan ka namon sa mga grasya nga padayon mo nga ginabubo sa matag pamilya, sa mga ginikanan kag mga kabataan, kaparyentihan, kag iban pa nga kaupod namon sa amon panimalay. Ginatugyan namon sa imo ilabi na ang amon utod nga si Soledad, kag ang mga butang nga nagatublag sa iya. Pamatian naton karon ang pagsaysay sang iya istorya sa kabuhi, kag ini paghahatagan sang panugdaon ni Father Francis. Isa ako ka Iloy, kag luyag ko man ipasakop sa inyo programa ang problema sang akon anak nga nagaedad sang 18. Akon inigin sulat, hindi lamang para nga mahatagan sang laygay sang inyo programa, kundi basi kung makabulig man ako sa iban nga pamilya nga may kasubong sini nga palaligban sang akon anak. Ako si Soledad, kag diri ko suguran ang akon pagsaysay. Nora, anak, dugay na natabo ang ginhimo sang imo amay sa imo. Abi, kalimti na lang ina. Hindi mo pa balagi hapon ina malimtan? Anak buligan mo ang imo kaugalingon. Ari lang ako sa luyo mo. Nay, hindi mo ako maintindihan. Tungod hindi ikaw ang biktima diri. Kag wala ka diri sa aton sadto. Tungod ato ka sa abroad nagatrabaho. Anak, pila na ka beses ginsiling ko sa imo. Hindi ako gusto nga magwa kung tani, nga magtrabaho nga mahilayo sa inyo. Pero kinahanglan gidi. Tungod kung diri lang ako, wala gid sang may matabo sa aton. Pagutuman lang kita diri. Pero nga ikaw ang nagwa, nay. Hindi ba na dapat si tatay ang naghimo sina? Pero din siya. Ginbilin mo pa kami sa iya. Apang iya kami ginpabayan. Kaginabuso pa niya ako. Kinakaugtan ko siya, nay. Bisan patay na siya. Kinakaugtan ko gihapon siya. Tungod kun iya lamang ako ginrespeto. Kung tani wala pa magubang akong wasdamlag, nay. Animal siya. Dapat lang ina sa iya nga mapatay sa aksidente. Anak, ginhinulsulan ko kunya agin bayaan ko kamo diri. Kag wala gid ako maglaom nga amo gali sining himuon sa imo sang amay mo. Anak kaniya. Apang nahimo niya ini sa imo. Masakit man ini sa akon tungod babayi ako. Iloy ako. Hindi ko ginmalipatan ini sa bugos ko nga kabuhi, nay.
Hindi ko malipatan ang ako nadangatan. Nga mismo nga akon amay. Amo pa naghimo sini sa akon. Hindi ko siya mapatawad, Nay. Padre, daw ano nga halit ang gindala sa akon anak ang ginhimo sa iya amay. Wala sing kaluoy nga ginhimo niya sa amon anak ato. Madamo nga bisis nga iya ginrape ini, kag daw wala lang sa iya. Wala siya sing konsensya. Matig-ang iya tagipusoon. Wala man siya magdugay sa sining kalibutan tungod napatay siya sa aksidente nga wala gid sang paghinulsol sa iya kasalanan sa pagpadayon ko. Ay, mga anak, Nora, Litlit, next week, maabot diri si Lola ninyo. Mabakasyon siya diri sa aton mga duhagid ka semana. O ti ano, updan bala naton siya sa paglibot-libot diri sa aton lugar kag sa syudad. Sige na nga. Hidlaw naman ko kay Lola ko eh. Buot na niya si Lola. Kag sigurado nga may pasalubong gid ko na sa iya. Okay lang, Nay. Nahibalaan naman ni Lulang natabo sa akin Ay. Oo, anak. Pabay lang. Kay akon ugaling inaipaatag sa iyang tanan kung mag-abot na siya. Sigurado, akig man ina siya. Akig siya kay tatay, Nay. Palangga nga daan niya ako eh. Pagbakasyon ni nanay sa amon, nakabulig kay Nora, tungod iya pagiging pautwas ang kalain sang iya buot sa iya nadangtan sa iya amay. Ang trauma nga bangungot sa iya kabuhi. Sa pagpadayon ko, Solidad. Masakit nga panumdumon ang nadangatan ni Nora sa iya amay. Wala sang konsensya klase tawo. Pabahi lang, kay himuon ko ang tanan nga mahimo ko. Agod mabuhinan ang mabugat niya nga balatyagon. Salamat, Gidnay. Salamat. Nahibalaan ko kung daw ano mo kapalangga si Nora eh. Kag malapit gid ang iya buot sa imo. Mga apo, karon sagwa kita makahaon. Pagkatapos naton lantaw sang sine, manyapon kita. Okay bala ina sa inyo? Okay, gid na sa akon la. Sige la. Tungod dugay naman kami nga wala gid makagwa eh. Wala gid kami makagwa nanday nanay. Tungod sang natabo sa akon. Nahibalaan ko nga imo gid ako nga buligan. Agod nga malipatan ini tanan la. Ay, apo ko. Himuon ko ang tanan agod nga makarecover ka. Kag sa nagakaigo nga panahon, mag-aayo ka gid, Nora. Tungod ari kami ni nanay mo nga magabuli gid sa imo. Tungod palangga ka gid namon. Padre, tuod nga amat-amat nga nakarecover na si Nora sa trauma nga iya naabtan tungod sa iya lula. Apang, matalupang dan ko gihapon nga nagabalik-balik ini sa iya kaisipan, tungod permi lang ini nga nagakaurungan. Buligi man ako, Padre, agod lubos na gid niya malimtan ang tanan, kag makasugod na siya sa bag-o niya nga kabuhi. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, Solidad. Aton subong ginpili ang sulat ni Solidad. Nagsiling siya diri nga ti indi gid na ni siyado ka problema, kundi makabuli gid ini para sa tanan nga tagpalamati kag subong man para sa mga biktima nga pareho sini. Labing hinigugma nga mga kauturan,
Ano ang pagpatawad? Forgiveness. Antes na patay ang aton Ginoo, hungaw ang iya nga mga tingog, nga naghambal siya nga nagabitay sa ibabaw sang krus sa sulod sang 3 ka oras nga pagbitay niya sini. Nagsugod siya pasaan sang iya nga krus alas 9 ang takna sang aga. Ginlansang siya mga alas 12, ginbitay siya 3 ka oras, kag napatay siya alas 3 sang hapon. Anti siya napatay, may ginhambal siya nga 7 last words. Isa diri ang pagpatawad. Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Hindi mahapos ang kapatawaran. Hindi mahapos ang pagkalimot sa mga butang ka mga bagay nga ato na eksperyensyahan. Ano ang masiling ninyo sina? Mahapos ayhan ang kapatawaran sang isa ka bata nga nangin biktima sang pag-abuso sang isa ka amay, sang iya nga utod, sang iya paryente o kon mga tiyo, ilabay pagid ang mga bastos sa sini nga sitwasyon amo ang mga tigulang. Labing hinigugma nga mga kauturan, ini ang natabo sa kay Nora, nga indi gid niya malipatan. Amo gani ang siling nimo solidad bilang isa ka Iloy. Sa dialog nagsiling ikaw nga dugay na natabo ang ginhimo sang imo amay sa imo, indi mo pabala sa gihapon malipatan. Anak, buligan mo ako, buligan ko ikaw sa imo kaugalingon. Ari ako permi sa imo nga luyo. Amo inang imo nga promesa solidad sa kay Nora ang imo bata. Anong ginsiling? Nay, hindi mo ako maintindihan kay hindi ikaw ang biktima sini. Kay wala ka diri sa aton, adto ka sa abroad nagatrabaho. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, nadumduman ninyo ang isa sa adtong kauna nga ginpatay sa lethal injection. No? Atong ginpatay sa lethal injection sang una, rape man ato, kag suno iya sa madamo iya nga pagtuon, amo inang ginasiling iya nga bisan pa may kamatuoran ang natabo kag ginhimo niya ina, hindi niya ina pag-akuon kay bisan ara na sa bisang kamatayon, naga pangindi pantog yapon ang ginpatay to sa lethal injection, dumduman niya patungalan si Itchagaray. Suno sa pagtuon, amoy nang siling niya gani isang akon sang una iya nga piskal kag sekretaryo sa isa ka parokya. Ekspresyon niya to iya, amo na ho, patay, patay, basta deny. Solidad, kanami sa imo nga Iloy, no? Kaya ti natinguha kagid. Amo man ina, sa mga bana bala, nga mga mabuot, nga ari diri iya sa Pilipinas, nga ang inyong mga asawa ato sagwa nagpangita sang obra, hindi bala mahapos mag-domestic helper sagwa. Aksidente nga nakakadto man ko one time, nakagwa man ko, tikal-tikal na lang ni, nakakadto man ko sa Hong Kong, sa Thailand, sa China, kag iban pagid. Nakita na akon kung ano katag-a sa mga building bala dito sa Hong Kong, sa Singapore, nga ataara man dira nagaistar ang aton mga domestic helper sa kabudlayan, may iban gani nga nagahigda sa katunga sa kusina, ang iban sa ang ikautod ato sa may CR kag puwerte ang obrahanay. Anong obra mo iya? Mga bana, anong obra nyo di iya? Napadalaan ka mo di kung sa kwartas ang asawa nyo, ginasugal nyo lang, ginainom nyo lang, kag iban gani, ginagasto pa ninyo sa iban nga babae. Ti imo ini iyang natabo iya samtang way ikaw solidad. Way ta ka ginabasol, pero amo inang mga faktor na nagtumar para diri. Amo ina gani, labing hinigog mga kauturan, sa sining sulat bala naton nga ginabasa subong, ginabasa nakon ang isa ka article bala The Power of Forgiveness by Catherine R. Oyson, isa ni siya ka educator kag doctors, no? Sang education, nagasiling diri, ining hurt o kun ang kalain ang kasakit nga nabatyagan magapabili ni lifetime, especially kun ang iya sini nga na ang natabo sini naguba gid sang imo nga pagkatao. Kag nagasiling diri, the hurts remains an indelible stain on the fabric of our memory. Amo ini ang resulta.
ang mansa nga sa diin nag-imprinta sa pangunahuna ni Nora Soledad sang pag-rape sa iya for so many times ang iyang amay, nagtubo diring agrabyo sa itagi pusoon kag subong man sa iya mismo bugos nga pagkatao. More harm than good ang natabo. Kay ti imagine kay imo iban nga ikaw nga tatay, ikaw man mismo ang tinunto kag nagkaon sa imo kaugalingon nga unod paagi sa pag-rape sini. Amo inang kabangdanan nga sa sini nga artikul nagsiling diri sa pagtuon, ang root causes sang physical ailments like high blood pressures, ulcer, migraines, headaches, insomnia, hindi ka katulog, kag iban pagid nga mga masakit, nga amo ang nagasuppress ang aton kaakig, kag unventilated ill feeling ang kalain sang buot. Kag amo ina nga kalabanan gid, ara dira ang pagtimalos. Amo inang nabatyagan ni Nora Soledad. Imo, bata, kag ikaw, iloy. Amo man ina, nga ang pinakabudlay nga bulngon, amo ang kasakit kag nabatyagan sang isa ka tawo para diri. So amo ina nga, kung aton tanan, abi kon sing ganon, forgive and forget kun tani. It is to forgive the person who has hurt you. Forgiving stop the virus of pain. Pero hindi ini mahapos. Amo inang nabatyagan ni Nora. So amo inang siling nakon sa mga balay, ilabi na gid sa mga pigado, isa lang ka iway man gani kwarto, kay ara malandang kalanan, ara daang tiligangan, ara manda ang tanan, kag nagahuliday. Amo ina ang masami nga nagakatabo. Kadamo gid sa mga pariyo sini nga mga kaso sa mga lugar ka mga parokya nga ako na agihan na nga may mga kaso nga ang mga amay mismo amo ang nagarape sang ila nga mga kabataan, either magulang ukon utod. May lahi kita nga bisan gani kung sakiton ikaw nga asawa, pwede na ikaw iya makadimanda sa imo nga bana sa korte. How much more kung ang imo nga bana ang nag-rape sa imo kaugalingon nga bata? Abaw, ano ka man imo iya nga iloy nga hindi ka imo iya depende sa bata nga sa diin naghalin sa imo kaugalingon nga lawas. So amo ina, antes ko liwat takpan ini nga sulat sa ato ni Soledad. Panumduman nyo gid mga ginikanan, mga mag-asawa, ang promesa ninyo sa sakramento sang pagkasal, ang una nga pamangkot, nga nagpromesa kamo, nga inyo padakuon, ang inyo nga mga kabataan, nga gin hatag sang Dios para sa inyo, nga inyo atipanon. Kay ang Dios, amo ang tag-iya sang kabuhi, kag kamo nga mga ginikanan, ginatawag lamang nga steward, manugtatap sang kabuhi, nga gin tugyan sang Dios, kay ini nga kabuhi, bunga sang inyo pagigugmaanay sa sakramento sa pagkasal. Si Father Francis Perez, liwat, ay inyo alagad, kag abiyan sa kahanginan, nagapasalamat, kag subaman nagapaalam sa inyong tanan, sa aton liwat nga pagkitanay sa madason nga simana. May God bless us all. Ginapasalamatan gid naton si Soledad sa pagpadala sang iya istorya sa kabuhi. Soledad, kabay pa nga nakabulig ini sa imo, ang mga panugdaon ni Father Francis, kag sa mga namati nga may kasubong man sini nga palaligban. Mga utod aton karon iampo ang pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimudo sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya,
ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa sagrada pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Hipos na palangga ko, kag matulog ka na. Panahon nga ginmatan, kada mo sang kakulang. Di mahadlok ari ako, diri sa tupad mo. Gatinguha ga sakripisyo para sa buwas damlag mo. Ang kaayuhan sang banwa, indi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Hasta na lang anay kita diri mga utod. Salamat gid sa tanan nga nagasakdag sang sini nga programa. Ang tagdumalahan sang sini nga istasyon, Bombo Radio Philippines. Sa aton mga sponsors, benefactors kag collaborators. Sa mga technician, dramatista nga naghatag sang kabuhi sa aton istorya karon. Tubtubliwat sa masunod nga semana sa amuman gihapon nga takna kag istasyon. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa matag miyembro sang aton pamilya. God bless us all. Ikaw lang Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms,
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Sampo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa
pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna ang 6 sang gabi. Bombo Radyo Bacolod, Number 1! Radyo Bombo! Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas, welcome sa siyudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 17 sa bulan sa Oktubre sining tuig 2021. 69 days to go before Christmas. Kagkaron kadto na kita sa aton nga mga headlines sa balita lokal. Public and private cemeteries, memorial parks at columbari sa Bacolod nagasarado sumugod Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Nagamintidar kag mga nagalimpyo sa pansyon sa Burgos Public Cemetery ginakasubo ang pagsarado sang sementeryo sa palabuton nga tigkalalag. Commander sa Aviation Force ang Philippine Coast Guard ginpakigbahin niya nag-umpisa ini sa pagpanghilamon sa kampo antes nangin piloto.
Engineer Justin Cientos tuman ang pagpasalamat nga nangin top 4 sa licensure examination for chemical engineering. 55 anyos nga tricycle driver na sapuan nga wala na sang kabuhi siya puluyan sa Banwas sang Ibi, Magalono. Duha ka persona arestado sa bypass operation sa Barangay 30, Bacolod City. Samtang sa naman nga balita national, Cavite, Laguna, Rizal kag Bulacan, hindi pa mahimo nga pahalugan ang quarantine level bisan nagnubo na ang kaso santo sa DOH. Request ang Comelec ang mga voting simulation sa Oktubre 23, aprobado na sa COVID-19 Task Force. Presidente Duterte ginhangkat ang PDP laban nga siguruhon ang integridad sa 2022 national election sa Mayo. Samtang sa atuman nga balita international, kapin 17 ka American Christian missionaries, ila mga himata kalakip na mga kabataan, ginabdak sa Port-au-Prince, Haiti. Sa balita sa hinampang, NLEX coach Yang Giao, wala na nasurpresa sa maayong performance ni Kiefer Rabena sa Japan B-League. Sa balita sa entertainment, Russian actress kag director pabalik na sa Earth matapos ang 12 kaadlaw nga shooting sang pelikula sa International Space Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa taknang 6 sang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga mga pamati sa 630 kHz sa linsuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kan sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita o podong inyo, mga tagbalita. Bombo Glorifito Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Karon kadto na kita sa detalye sa ating nagapanguna nga balita lokal. Iga pasirang mga patyo sa bugos nga syudad sa Bacolod sa maabot nga tigkalalag santo sa Executive Order number 50 nga ginpagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia kainas ang aga temporaryo nga ipasira ang tanan nga patyo Memorial Park sa Columbaria. Pribado man o kon publiko sa syudad sa Bacolod duman Oktubre 30 tungtol Nobyembre 2 ini ang kabayan sa mga tikangsang city government agad masiguro nga hindi maglapta ang COVID-19. Kadungan sinigin pakigbahin naman ni alias Junior 50 anyos nagamentenar sa mga patyo sa Burgos Public Cemetery nga antes pa man ang anunsyo humalintas ang nakaligad nga sarado na ang sementeryo. Bangod sa pagsarado sang sementeryo sa mabot nga tigkalalag, wala naman ang mga inisang income. Gani nagasalig na lang sila sa karon sa ilang nga mga suki. Sunod diri may mga suki ang mga ini nga nagapalempyo, pinta o kon lettering sa mga lapida nga amo nila ang nagaserba nila nga palangitanan. Payag sini nga madamo sila ang nagapuyo sa sementeryo kag may anom naman ini ka kabataan nga didto na ginbata. Siya ang nakapatapos naman sang bata nga nangin cum laude sa pagka-graduate sa kolehiyo kag isa na sa karon ka manunudlo bangod sa iya nga trabaho. Aminado ini nga nagdangat sa 50% bangod sa restriction kag madamo sa mga nagakapatay nga gin-cremate ang nalang imbis nga ginpalubong ang nagbuhin sa ilang nga income. Dugayan daw, dili na kami nagklatao. Daga sa likodan ay, ang balon-balon sa iskilaan. Sindi lang yan, sang gamay lang ng gito, ay para lang sa sindi, ay naman lubog. Bigado, giding kwan sa mga tao di sulod. Dipindi man mga suki, na ginamo na among ginapang-limpyuan. Ang kabans pagpahayag ni alias Junior nagamentenar sa Burgos Public Cemetery. Samtang ginpakigbahin man sa mga kabataan nga nagapaninlo sa sementeryo nga nasubukan ng mga inibangod madula man ang ilang nga ginakakuhaan sang income. Suno kay alias 8 anyos nga lalaki. Nagapanghawa ng mga ini sa patyo kung nakadepende sa nagasugo sa ilang ginabayad nga yara kung kaisa sa 20 pesos to 40 pesos. Sunod diri ginabakal sa mga inisang bugas sa iban pa nga mga pagkaon ng ila kung tani nga ma-income. Depende sa ginawanan kag ginpitahan. Kasi wala na kaming kami. Ginano ninyong inyong nga income? Nabakal pagkaon. O makabakal kami bugas. Ang kaban sa pagpahayag ni alias 8 anyos nga nagapaninlo sa Burgos Public Cemetery. Samtang ginpahayag man sang 6 katuig nga babae nga si Jamaica Tikar nga nagapaninlo man ini sa patyo samtang nagabaligya sa Tiangge ang iya nga iloy. Sunod diri ang kwarta nga nagakabaton niya ang ginahulog sini sa alkansya bangod luyag sini nga makabakal sang cellphone. Sunod sa 6 katuig nga bata, wala ini ma-income karon nga tigkalalag bangod pagasaraduhan ang sementeryo.
Gapang limpyo ka man, pansyon? Oo. Ginana mo kwartang ginatag sa imo? May karansiya. Ginahugog sa karansiya. Baka ako sikapon. Ilan na imo edad? Sik. Jamaica ka. Plastic ka. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jamaica Tikar, 6 katuig nga nagapaninlo sa Burgos Public Cemetery. Samtang ginakabig sa isa ka piloto sa Philippine Coast Guard nga suntok sa buwan ang handom sini bangon sa sitwasyon sa ilang nga pagpangabuhi sa una. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Commander Dino Belen Garcia, Commander sa Aviation Force sa Philippine Coast Guard, ginpahayag sini nga bata pa lamang ini, nagabulig na ini sa iya ginikanan sa pagtrabaho sa kampo sa Hacienda La Purisima Concepcion sa syudad sang Silay. Sunod kay Garcia, ang iya amay nga si Reynaldo Garcia ang isa ka kabo, kagang Iloy sini naman ang nagapanghinamon sa kampo. Sunod diri samtang nagapanghinamon siya sa kampo kung makatangla ini, may nakita ining eroplano didto nagtubo ang iyang handom nga mangin isa ka piloto. So kay Garcia, isa siya nga sa makapamatuod nga ang kapigaduhon hindi upang agud nga matuman ang handom. So diri ang una nga nag-eskwela, sang una nga nag-eskwela ini nagabulig siya sa iya Iloy nga magpanghinamon sa kampo, kag kung eskwela nagabalon ini sang kanon nga naputos sa dahon sang saging nga ginabutangan sang uga o kun linaga nga itlog. Ginpahayag man sini nga wala na ini gilayon nga makapadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo bangod ang iya Iloy ang wala o kun ang iyang ginikanan ang wala na sa ikasarang agud nga makapadayon pa ini sa pag-eskwela. Naguntat ini sang isa ka tuig bangod ito sila kabilog ang magluluto nung say nga naga-eskwela. Nagtinguha man ini nga makakuha sang scholarship, bangod ini ang makabulig sa iya agud makatapos. Ginpahayag man ni Garcia nga sang una, nag-eskwela siya sang nga ang dala hustuhan lamang sa pamasahe kag wala na sang sobra. Naagyan man sini nga nagapang-casual sa tracking sa tubo agud makapauli. Tubtob nga naka-eskwela na ini sa electrical engineering paagi man sa scholarship sa West Negros. Nagapangamigo ini sa mga driver agud makasab man ini sa pagbiyahe sang dipasahe nga jeep nga nagabiyahe downtown Libertad. Matapos nga makagraduate nagkuha ini sang Coast Guard officer course. Nakaluyan nakasulod ba ini kang naka-assign sa nagkainlain man nga destinasyon. Samtang madamo man sang nagabot nga mga pagtilaw kag rejections antes pa ini nangin isa ka piloto. Nagsulat pa ini sa board nga hatagan siya sang tsansa agud mangin isa ka piloto bangod overage na ini kag hindi makasulod ang sa height requirement. Nagpanikasog man ini nga makatapos kag makakuha sa maayo nga trabaho bangod hindi siniluyag nga maagyan sang iyang mga kabataan ang nag-agyan sini sang una. Sa karon, isa na ini siya sa commander sang Aviation Force ng Philippine Coast Guard kay isa na ini ka pilot instructor. Si Commander Garcia ang nag-graduate sa La Purisima Elementary School kag nag-high school sa duha ka tuig sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School kag duha man ka tuig nga nag-eskwela sa Silay Institute nga sa bulig man sa iya nga amo. Nagpanugyan ini nga hindi upang ang kapigaduhon agud nga malabot ang handom. Dugang pa sini sa kabuhi dapat may goal, may diskarte kag ginaupdan sa pagpangamuyo agud mangin madinalagon. Yan ang motivation gid sang ang isa dako nga factor ang motivation gid ka ginikanan na especially ang mga ginikanan bigato. Ang para sa mga anak niya makatapos eskwela 100% ginayon support nila dito na earning match pero every parents amo nang ilang ginapurso sa mga kabataan. Ang kabahin sa pahayag ni Commander Dino Belen Garcia, Commander sa Aviation Force ng Philippine Coast Guard. Dako ang pagpasalamat sang isa ka chemical engineer nga nakapasar ini sa board exam. Suno kay Engineer Justin Shentos nag number 4 sa top 10 sa nakapasar sa board. Ginapasalamatan sini una sa tanan ng Ginoo. Ang ginikanan sini kag mga manunudlo nga nagbulig siya agud nga makapasar sa licensure exam sa chemical engineering. Ginpahayag ni Shentos nga hubalin sang una sa St. Joseph School Lasal. Naga-enjoy hagdan namian ini nga mag-join Yes, sa ma'am. Good morning. No? So, Ma'am Yvonne, nagkatamaan ka sa kaibigan nga ba sila gusto ko man nabing pasalamatan man, no? Or pagtanghangkat man sa iyang physical chemistry. Mga Yvonne sini sa ato ang may doctorate sa chemical engineering. First choice man sini ang isa ka doktor apang ginpursu sini ang chemical engineering. Wala man ini naglaom nga madala sa top 10 sa nakapasar. Bangod ginpangamuyo lamang sini nga makapasar kasunod sang mabudlay nga exam. Natani, sir, kuwaon ko ang doktor pero na-realize ko, sir, hindi ko magamit ang math ko na
Taking istorya ko sa ila ni mama kag papa sir nga ma-engineer na lang ko. May nag-recommend man sa akon sir nga chemical engineering on ko sir kay well would like ko no. Nanamian ko sang challenge te king try ko lang trahan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Engineer Justin Shentos, top 4 sa mga nakapasar sa Chemical Engineering. Samtang nakita naman ni Shentos si Shentos sang iyang iloy sang abilidad sang bata pa ini sa matematika. Tubtob na gamit na sini sang nagkolehiyo. Suno kay Yvonne Shentos, iloy ni Engineer Justin Shentos. Nga humilin sa nag-eskwela pa si Shentos ang pagka sa preschool, may ihibalo na ini sa math. Mahuyugon man hindi nga magpasakop sa mga quiz bees, Sudoku kag Australian Math Contest. Aminado man hindi nga hindi man mahapos ang ilang ginagyan agud nga mapatapos si Shentos. Ginpanugyan man sini ang iya anak nga bisan ano kataas ang ilang malabot, magpabilin nga mapainubuson. Samtang ginpahayag naman sang nobya ni Engineer Justin Shentos nga mabuot ini kag sang una na init pa ini bangod masami nga mataas ang score sang iya nga nobyo. Apang nadula lamang ini bangod nga nakita niya nga inborn na nga maalam sa mathematics kag science si Shentos. Sa karon magapadayon ng ilang nga professional growth. Ado ka ano man lang daw nang kuya mo na makita mo lang sa permi nga ga-intra sa mga ma-challenge, mga quiz bee, so nang kay isa man lang kami ka department, so makilala na, so dito lang din nga nakilala ko na batasan, mga manog, mga 3 na proud with. Yes, ako na gina-congratulate sa mga code ko. Ang kabayan sa pagpahayag ni Michelle Gashauco, girlfriend ni Engineer Justin Shentos. Samtang wala sang foul play ang kamatayon sa isa ka 59 anyos nga tricycle driver nga nasapuan nga wala na sang kabuhi samtang nagahapa sa iya puloy-an sa St. Therese Subdivision, Barangay Alicante, Ibi Magalona, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Eric Doronila, first platoon leader sa Barangay Ilopez Silay City, kilala ang biktima kay Sonny Pantaleon, residente sa Barangay Alicante, Ibi Magalona. So kay Doronila, laon kag wala na sang asawa ang biktima kag wala naman sang may nagasapupo diri. So sa mga nakakilala diri, nagasuperal ini sang namasakit sa korason. Nagpatigayon ng mga otoridad sang postmortem examination kag didto na kumpirmar nga natural death ang iyang ngagin kamatay. Si Sonny Pantaleon, 59 years old. Tricycle driver na siya, then wala na siya asawa. Resident ng St. Therese Subdivision, Barangay Alicante, Ibi Magalona. Nasa puwan na patay daw sa sulod ng balay. Kadtoan na mo yung verify. Kag upod ko man na medical personnel man akong upod. Pag abot na mo sa area, siguro more than 24 hours na. Ang kabayan sang pahayag ni Police Captain Eric Doronila, first platoon leader sang Barangay Ilopez, Silay City. Pilaso ng isa ka 26 anyos nga lalaki matapos ginbuno sang wala pa makilalan nga suspitsado samtang nagainom-inom sa Barangay 3, Silay City. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, nagainom ang biktima nga si Alex Bermudez. Kaupod ang isa ka babae nga wala pa makilalan sang hinali lang nga ginpalapitan ini sang isa ka lalaki kay nagsuksok sang sling bag. Hinali lang ini nga ginbuno sa idalam sang nawala sini nga dughan kag sa wala nga kamot. Nakaangkon ini sang 3 ka mga buno kag 3 ka mga lacerated wounds. Gilin nini nga gindala sa balay bululngan samtang nagapalagyo naman ang sospetsado. Arestado ang duha ka mga persona sa drug bypass operation ng patigayon sa Bacolod Police Station 6 sa Purok Mabinuligon, Barangay 30, Bacolod City kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, lunsay mga street level individual kag gyara sa drug watch list ang subject person nga si Dana Faye Salcedo, 31 anyos, kag Allen Villagracias, 23 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa ila paghinakop ang anong ka mga heat-sealed transparent sachet sang suspected shabu kag mga drug paraphernalia. Ang nakumbeskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 13 gramos kag may estimated market value nga 88,400 pesos. Sa karon nakahunong ang mga ini sa Bacolod Police Station 6 kag natala na ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagnaminulag o ng isa ka bypass operation dari sa may Purok Mabinuligon, Barangay 30, Bacolod City. Ang aton nga subject nga si Dana Faye Salcedo, sa isa ka babaye, 31 years old, na tigayon natin sa pagkasas natin sa bypass operation kag may isa ka lalaki nga tigayon man natin na maaktuan sa mga posesyon sa illegal drugs sa muning si Allen Villagracia.
Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga wala sang imposible sa kalibutan kung nagatuo lamang sa Ginoo. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, ginpayag nga ang humiliya subong nga Domingo nga nagahatag sang kasanag sa aton kun ano ang mga dapat nga pamatasan sang isa kasulugoon. Sunod sa humiliya ang ginapahayag sang Ginoo nga kun luyag sang tawo nga magpangulo, dapat ini nga mangin isa kasulugoon kag kun luyag mangin gamhanan dapat mag-alagad ini sa tanan. Kinpayag man sa humiliya nga si Ginoong Hesus ang mismo nagpanaog sa kalibutan agud niya mga lagad kag hindi alagaran. Kinpakita man sa humiliya nga mayara man sa mga lideres sa bilog nga kalibutan nga ginkabuhi ang mga ginhambal sang Ginoo nga kun luyag mangin gamhanan mag-alagad sa baylo nga alagaran. Santo man sa humiliya nga hindi imposible nga madula ang mga korap nga mga opisyales kun ang ginapili ang mga pagtuo sa mahal nga Dios. Ginapahayag subong nga humiliya nga kadungan sa pagpiniliay sa madason nga tuig nga pilion ng mga kandidato nga may pagtuo sa Ginoo bangod ini akon hindi malayo